Jerry Treñas nagbisita sa vaccination center sa Central Philippine University. Alkalde magahingyo sang dugang nga mga COVID-19 vaccine. Nagpadulong sa Central Philippine University ang 67 anyos nga si Sentiche Abelio. Bisan may kasablagan sa lawas, wala ini sa gihapon nagpangduwa-duwa nga magpabakuna. Para sa iya, importante ini agud maprotehera ng iya kaugalingon kag pamilya batok sa COVID-19. Di protection man nagihapon sa akon kag sa pamilya ko kay ka delikado subong sa atong panahon. Kinanglan gid man nga may protection ang lawas ta. Natawag bala nga health is wealth. Nagpabakuna man ang 60 anyos nga jeepney driver nga si Raimundo Dayaday. Nakita man sini ang importansya sa pagpabakuna, ilabi na nga adlaw-adlaw ini nagabiyahe kag nagaatubang sa lain-lain nga pasahero. Siyempre, bala mo kami nga driver, jeepney driver, damo ma-encounter na mo ng mga tao. May na kami mga proteksyon na kami nga daan. May panigana na kami sa among lawat. Daw niya na kami guro matutlan sila. Namo man din niya salamat kay Mayor kay siyempre para ang mga tao nga daso ng mga tao mag-convenience gid nga para makapabakuna sila sa vaccine kay para man na sa ila hindi man na para sa iban nga tao. Ikatatlo na nga adlaw sang AstraZeneca vaccine rollout sa CPU. Sang Lunes, 2,210 ang nabakunahan. Kag kahapon mayara sang kabugusan nga 3,322 ka mga nagpabakuna. Pagpatay ni COVID-19 team spokesperson Jack Kunlu, nangin matawhay kag organisado na ang vaccine rollout sa dalayon nga pagpatigayon sini. Kung makita ninyo kahapon subong systematic na kita, no? So pagmando ni Mayor Jerry Treñas sa COVID team naton, upod ang atong mga barangay officials, ginubrahan ni sistema. So makita ninyo nga wala na kita nagaginutok, no? Wala na kita nagasala pa iba naton nga mga pumuluyo magpabakuna. So ginubrahan system and so far maayo gid ang resulta sa atong sistema gidobra and kabay pa magsigisigit. Kainas ang aga, nagbisita si Mayor Jerry Treñas kag nag-obserba sa ginpatigayon nga vaccine rollout. Ginkalipay sang alkalde nga makita na ang organisado nga pagpalakat sang vaccination sa syudad, ilabi pa nga madamo na ang nainganyo nga magpabakuna. Well, I am very happy. I commend the team. Manami gid ang Lakatya Subong. Daw ang total siguro ano sang isa ka tawo siguro less than 1 hour makagwa na siya, no? And I am very thankful to the team. Second, ang pasalamat agad sa CPU, no? Sa ila presidente kay Dr. Teodoro Robles kag sa tanan nga members sang board kag administration. Kadako gid sang nabulig sang CPU sa aton nga vaccination. Magahinyo ang alkalde sang dugang nga mga COVID-19 vaccine, bangod paubos na ang mga bakuna nga ginpadala sa syudad, kagagud mapadayon man ang vaccine rollout. Ma-coordinate na ko kay Secretary Galvez, kay Secretary kay Yusek Mirna Kabutahe sang DOH para nga madugangan kita di vaccines kay I think by Tuesday ubos na tanan nga vaccines. Why not bilin, no? Because ang bilinda will be second dose para sa Sinovac nga bilin. So hindi siguro gusto ang aton pumuluyo nga mawadaan man tadi kay happy na gid ang mga Ilonggo nga mapabakuna kag sige-sige na ang aton bakuna dire. Pinaagi sa dugang nga mga COVID-19 vaccine, mas madamo pa nga mga Ilonggo ang mabakunahan. Ilabi pa nga gintugutan na ang pagpabakuna sa mga nalakip sa A4 group o kon mga economic frontliners nga kalabanan gikan sa pribado nga sektor. Kung tugtan nila ang A4 group, then we will start already listing the names, no? Because ang akon niya, para sa akon, very important ang A4 group. Kung pinsaron mo, makadto ka sa parlor. Ang nag-aobra sang imo buhok, makadto ka sa barbero. Akon buhok, damo na puti, no? Ngay dugay na ko, way ka pagunting. Way na ka palugom, kay te, you know. Pabalo ko na to sila. And mga sales girls, mga vendors sa markets, kung sigurado kita, mga drivers sa jeep, drivers sa aton nga mga taxi, kung mapaupod na sila,
kadako gina mabulig para sa economic recovery. Sa subong nagapakigangot na ang COVID-19 team sa mga ospital sa syudad nga makabulig sa vaccine rollout, kag suno sa alkalde, may 5 na ka mga ospital ang nagkumpirma sang ilabulig para diri. Ginatrabaho man sang nasambit nga team ang pagpangita sang duga nga mga vaccination center, agod mas madamo pa ang maakomodar nga magapabakuna. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pinakamadamo nga COVID-19 cases sa Iloilo City ang na-record kahapon nga adlaw. COVID-19 team ang nag-aapila sa publiko nga magtinira sa sulod sang balay kag sundon ang minimum health protocol. Record-breaking ang numero sang COVID-19 cases sa Iloilo City kahapon Mayo 18. Sa listahan sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, may 64 ang bago nga confirmed cases kag may isa nga napatay. 43 ang new cases, kagang nabilin, local transmission. Inina ang pinakamataas nga daily confirmed cases sa Iloilo City humalin Enero tubtob Mayo 18 sini nga tuig. Subong nga bulan sang Mayo, may 671 cases na sa Iloilo City, mas mataas sa 178 cases sang nakaligad nga bulan. Nagagwa man sa listahan nga nagsaka na sa 48 ang daily average cases sa syudad sa pinakaulihi nga 7 ka adlaw subong nga bulan. Mas mataas sa 37 daily average cases humalin Enero tubtob Abril subong nga tuig. Nagagwa sa pagtuon sang COVID-19 team, mass gathering ang ginahalinan sang transmission sang virus. Ang nakita namon ang transmission usually ara gid sa gatherings. May ara kita nga sa haya sang patay. Do dara gid ang ang nagtransmission sa workplace may ara man kay may nakita. So mga breach man lang sa mga local health protocols naton. Kay ang nakita naton nga kung sa mga wake ni most of the time may kananay pa gaubagi kita sang mask. So mga high risk ni siya nga ginaobra once nga gakaon kita kay gaubagi kita sang mask. Workplace ang sa gatherings diri gid namo nakita subong ang halinan sang local transmission naton. Subong nga bulan, top 3 ang Barangay Balabago sa Haro nga may 47 ka mga kaso. Ginasundan sang Barangay Kalumpang nga may 32 ka mga kaso. Kag sunod ang Nabitasan nga may 28 ka mga COVID-19 cases. Nabalaka si Mayor Jerry Treñas sa pagdamo sa mga nagapositibo sa virus. Nagapati ang alkalde, may community transmission na sa syudad. Gani nagaapila ini sa publiko. Well, syadugid ka importante nga magtiner na lang kamuanay sa balay. No, labi na gid 65 and above, 18 and below. Kag kung may mga comorbidities, no, may diabetes kada or may iban ka nga mga masakit, tiner ka lang sa balay. Hindi man ni madugay siguro kabay pa 14 days at the most, no. But you have to stay at home. Kung sa English na, stay at home. Kung sa Binisaya, tiner sa balay. Hindi magwa, no? So, kabay pa nga sundon sa atong pumuluyo. You know, ang akong tanaw, this is already community transmission. It's very important. Wear your mask, wear your protection for your eyes, observe physical distancing, and always wash your hands. May pahanumdum man ang COVID-19 team sa mga nagapabakuna na batok sa COVID-19. Ginapa at hagtagid sa tanan nga pabakuna no nga ang ini hindi ni siya nga pagtapos mo bakuna protected na ikaw kapin pa kung first dose pa lang. Ang aton nga protection starts after the second dose, that is 2 weeks after sang imo nga second dose. Ang protection sang bakuna, kung makabalaan naton is ang protection niya ni para hindi lang ikaw magkalala nga masakit sang COVID. Hindi ikaw mag-severe. So anong aton batyagon? Pwede kita gyapon nga ka-COVID although mild nga symptoms lang ang aton nga batyagon. So pwede nga daw trangkaso lang kung nakaagi na kita bakuna. Sang wala kita nakabakuna or early pa nga way na kita ga-follow sa mga local health protocol kung naka-COVID kita, basi bila maglala or mag-severe pagyapon ang aton nga pagka-infection sang COVID. Sundon ta lang gyapon ang aton nga local health protocol no. Pag-wear sang face mask, face shield, tapos ang social distancing naton importante gid. Kag i-avoid ta gid nga magkadto sa mga crowded area bala kung hindi man lang siya kilanlanon.
Pili man ta sang oras kung kailan ta mag-grocery, ang hindi blas amuna ka gutok para at least malimit ta lang ang transmission. Kag kung magkaon, mas maayo pa siguro sa subong take out lang anay sa balay kita para hindi na kita magrisgo pa nga mag-ubas ang aton nga face mask kag magtubang sa mga hindi ta kilala kay basi ang tupad naton way ta kabalo carrier kag positive gali bilang asymptomatic. Sa subong nagapadayon ng vaccine rollout sa syudad, target nga maubos bakuna ang 16,000 ka dose ang AstraZeneca sa masunod nga semana. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Duha ka mga K9 puppies ang gintugyan sang Iloilo City Government sa Iloilo City Police Office EOD and K9 Unit. Personal nga ginbaton sang Iloilo City Police Office EOD and K9 Unit ang duha ka mga Jack Russell Terrier puppies nga gintugyan sang Iloilo City Government. Luyag ni Mayor Jerry Treñas madugangan ang kapasidad sang EOD and K9 units sang ICPO. Rason nga gindugangan sang duha ka mga K9 ang talatapan. Sa subong, may Labrador kag Belgian Malinois ang ICPO EOD and K9 unit nga nagaserbe bomb sniffing dog kag ginagamit man sa paneling sa mga special operations ilabi na kung may mga dalagkong aktibidad sa Iloilo City. May ara na kita EOD unit sa police, no? And nagapensar kita nga madugangan ang ila capacity kay I think pila lang ni kabilog ila ido do anom para the whole region, no? So nag-istoryaman ko kay Colonel Garbanzo, nag-istoryaman ko sa EOD kagin pangitaan naton fondo. Nagpabakal kita duwa ka Jack Russell nga mga puppies sa Bacolod, no? Kag ang ini nga mga Jack Russell puppies ginpili ni sila sang aton diri nga trainer sa Iloilo sang EOD kag ginpili gini nila parang makita nila ang intelligence kag ang capacity nga matudloan, no? And ari na di subong, this is the first time, no? And ang nami na sang Jack Russell kay gamay lang na yan daw, terrier lang na siya. And even during my time as congressman sa amon tong building, ang ginausarto nila nga ido Jack Russell man, no. Jutay pa kanon kag mas mahapos i-manage. Dako ang pagpasalamat sang ICPO sa gintugyan nga mga ido bangod dako ang mabulig sini sa ila operasyon. Ang reaksyon namon diri sa ICPO, amo nang tawag namon nga wow, no? Thank you gid Mayor Jerry P. Treñas sang imo pag intindi kag sang imo nga suporta. Ang duha nga ini ka K9 units, dugang ini sa amon nga capacity, dugang ini sa amon nga assets insofar as our bomb sniffing dog. Wherein nga kinanglanon gid ini sa diri sa Iloilo City. Kung makita naton ang Iloilo City, no, you know, is nagadako nga syudad, and they have this and we have these assets. So later on magamit naton ini sila sa paneling operation, sa mga major activities, sa mga operation like diri sa aton mga vital installations and other economic areas wherein nga kinanglanon gid, and all other operations wherein nga may special operation nga kinanglanon sang bomb sniffing dogs nga maga-operate diri sa Iloilo City. So hindi na kita nga manghulam pa sa other agency, but ang aton nga mga assets in place na because of the help of the city government. Sa subong, 4 months pa lang ang duha ka mga Jack Russell Terrier. Iga pa idalom pa ang mga ini sa training nga ang mga dog handler ang nagpaidalom man sa training sa Camp Crame. Matapos ang training, mag-aagi sa test mission ang mga bag-o nga K9 dogs. Base sa aton pagtuon man, ma'am, ang Jack Russell isa sa pinakamaalam nga mga ido. Actually, ang potential gid nila is ara sa hunting. So ining Jack Russell mas madali siya tudluan kumpara sa iba nga ido. Basically, it will take time since nga subong gani pala sila 4 months. So maumpisa kita sa scratch kay wala gina sila natun-an pa. So amo nang papel sang aton handler subong tudluan sila daily routine, obedience, so kung paano man nila tudluan kay balance sa aton handler kung ano ang mga basic para sa isa ka tutoy.
Until such time nga ma-attain nila ang age of maturity, let's say mga 1 year, ma-develop ng potential nila kung paano mag-detect sa part namon is explosive detection dogs. Ini ang pinakauna nga tion nga naghatag sang K9 dog ang Iloilo City Government sa ICPO. Rabia Mateo nagpasalamat sa suporta nga ginhatag sang alkalde kag Ilonggo fans sa ginpatigayon nga Miss Universe 2020 pageant. Bisan wala nakuha ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo ang ikalima nga Miss Universe crown para sa Pilipinas, madamo ang naghatag sang suporta kag pagpanginbulahan sa Ilongga Beauty Queen. Inibangod sang pagpanikasog sini nga hatagan sang dungog ang pungsod. Nagpalabot naman si Rabia sang iya pagpasalamat sa tanan nga nagupod kag naghatag kusog sa iya Miss Universe journey. Madamo nga salamat sa tanan ng mga pinalangga ako nga Ilonggo kag sa aton nga pinakamabuot nga Mayor Jerry Treñas sa pagsuporta kag pagpalangga niyo sa akon sang akon nga competition sa Miss Universe. Bisan layo ko nabatyagan ko gid ang inyong nga paghigugma kag dala ko gid ina up until the last moment nga ara ako sa stage. I failed to bring home the crown, but I was able to meet a lot of amazing and wonderful women. And that for me is already an achievement, and it's gonna be a lifetime lesson and journey sa akon. Don't worry about me, guys. Ari ko di subong sa airport. I'm gonna have the best time of my life. I'm gonna travel. Kag sa palaabuton nga adlaw, makapuligid man ko sa Iloilo, tanong makita ko kamo kay ma-homecoming naman kita. Palangga ko kamo tanan. Sa iya naman nga Instagram post, ginpasalamatan man sini ang mga Pilipino sa luwas sang pungsod nga naghatag sang tanan nga suporta, ilabin na ang mga Ilonggo fans nga naglantaw gid sa live coronation night. Ginpahayag pa sang Ilongga Beauty Queen nga ang iya eksperyensya sa 69th Miss Universe pageant palaagyan sa pagbukas ng iban pa nga oportunidad sa iya agud maghatag sang inspirasyon sa iban. Subong pa lang excited na ang mga Ilonggo sa pagbalik ni Rabia sa Iloilo. Nauna nga ginpahayag sang alkalde nga magapatigayon sang homecoming ang syudad kaupod ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated para kay Rabia. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.